Kung yung mga light na bahin sa ato mga barangay, no? Sa asphalt, pinatago, Mm. siguro naman nga paglupok sa ato ng mga panahon. Mm. Pero Mayor, sige, siguro matagalog lang mahaba kita, mo. no? Mayor, mga anong oras po na-experience ninyo dyan yung ashfall at ilang barangay po yung apektado sa ngayon? Ah, mga alas 5 ng hapon po yung nangyari. Mga Masudob, Biak na Bato, Kabagnakan, Mantalanaw, Kamandag, mga Hanoy, at saka Nato. Okay. Mayor, sa ngayon po ba, meron po ba kayong mga evacuee dyan sa mga nasabi mong mga barangay, Mayor? Sa ngayon po, wala pa kasi patuloy pa rin ang pag-monitor namin. Kaya na hindi naman masyado yung lakas na asphalt kasi walang hangin eh. Mm. So, yes, Mayor, sa ngayon po, ano pong ginagawa ng mga LGU sa ganitong oras, Mayor? Sa ngayon po, kami po ay non-standby at sinigyan namin ng advisory ang ating mga barangay na mag-gather sila ng meeting sa barangay DRM or barangay INP para ma-secure nila yung mga tawa at mga tao nila. Okay, Mayor, pwede na kita magtagalog. Pero sa boss, Mayor, ako po, Nicholas Bombo Denver, no? Mayor, boss, makapekto ni Bila sa klase sa mga kabataan dira sa banwa nimo? So wala pa man update ang ating tibok. So we are waiting sa ilang confirmation kung ano ang alert level natin. Okay, okay. No? Mayor, lastly, imo sinimensahe para sa mga taga-lakas sila na, Mayor. Sa tanan mga pumuluyo, sa tanuat ng lakasiya na kung na ayo sa inyo, tunay mo na hindi na tanay magwa sa atong panimalay para ma-secure ang aton health, kasi ma-secure man ang aton panimalay, kaya ma-tuktukid na treatment for the safety. Mayor, hindi pa man gidadamol ang mga abo ang nagalatupa sa mga nambal mo man nga mga barangay, Mayor, no? Sa amon sa barangay, may party dyan buragwa, daw medyo double-double na. Sa Sabong, Mayor. Yes. Sige. Mayor, madamo gid nga salamat. We'll keep on touch lang gid sa update kung kamusta lang sitwasyon sa karon dira sa banwa sa nga Lakasilat. Thank you gid, Mayor, kag mayong gabi. Yes, thank you. Nabatian nato no ang payag ni Mayor Añejo Nicor, ang alkalde sang banwa sang Lakasiliana nga kung sa diin pilagi ni kabilog ang mga napektuhan sa paglupok sang bulkan Kanlaon kaina sang hapon. Kag sa diri nga padayon nga pagpangalagad sa Bomborana kag iban pa. Next naton diri ato na ginapanawagan si alias o kon si alias naman ni naton si Bokay, Ma'am Bokay. Pwede ka na diri kamat-amat sulod gin aliasan ta na lang ikaw inano mari si Bokay. Namin ni siya blatin ho ganon niya kantahon man. Gatudlo sa dayo do. Ari na, ako po daton si Ma'am Bukay. Alias. Di alias man ani mo. Ano mo totoo nga pangalan now? Ngalan ko? Oo. Si Leonida Espinosa. Si Ma'am Leonida. Imo ni alias ang Bukay. Sige, pamatihan ta na si Ma'am Leonida Diases. Alias Espinosa alias Bukay. Dagdag man gabi ha, relax ha. Ano ka na? Isang punong kahunan, isang pagkita. Ito ay namulat
namon diha nga do kabilog magwapo. Labi na gid kay Denver. Labi na gid dira sa nagantipara sa sulod, gwapo. Labi na gid ang sa Bombo Radio sa sulod magsekretarya. Salamat sa inyo nga ubay sa amon nga kami makakanta diri nga mga senior citizen. Dira sa Ilocos no ginatamya ko dapit. Uy. Natamya ko na si Norma sa Napilas 2. Norma, magpakabakod ka sa aton kapilyan. Labi na gid sa kay Anton Barbershop sa Ilocos. Labi na gid ang amon nga pura paroko si Father Sol Solano sa Ilocos. Labi na gid si Enrico Espinosa, ginatago ni nga kanta sa inyo ni Adelina Espinosa. Nga magkabakod ka mga senior citizen. Mga kapilyan ko nga pod. Kag labi na gid siya pinangga namon nga si Sir Jerese sa Mansilingan. Sir Jerese, ubayi kami dito sa Hacienda Alegria, lupa kay kami, kapigado kayo. Labi na gid si Lira Durado, salamat Lira sa imong ginbulik sa akon nga sa simbahan ko. Labi na gid si Winsel, salamat sa pag-ubay mo kay Father Sol nga si Bukay mabuligan nyo sa natawag nga kapilya. Nitanan ganahan po ko sa mga Diyos kakamo magabulig sa amon labi na gid si Bombo Radio. I love you sa inyo tanan. Mayong gabi. Madamo nga salamat sa Leonida Espinosa. Heki Bukay. Marami bla siya kay Mamukay sinukado kasi nadyahon bla. Then no ara na. Makuha man kita update. Nakuha na nato ng update ang alkalde sang La Castillana. Kamusta naman to abi? Sa may bahin sang barangay Biak na bato kiti isa man ini sila naka-eksperyensya sang ashfall tuga sa paglupok ni Bulkan Kanlaon. Live kita diri sa studio kaupod daton si Mama Dayan Paula Abandan. Ma'am Dayan, mayong gabi ini si Bombo Denver Quijano. Kamusta dra ma'am inyo sitwasyon subong? Oh, good evening. Yes. Yes, ma'am. Damo siya subong abo. Oo. So ma'am ano mga ano oras nagsugod dira tupa ang mga abo dira sa inyo nga mga dira sa barangay Biak na bato ma'am? Mga actually natapos ang gid ang pagsaka gid sang sang aso do mga 6:17 until subong may abo lang Japon sugod sang mga sang 6:20. Okay. So okay mga 6:20 ano kada mo kung compare mo bala sa nga tinalikdan nga mga asphalt dira ma'am kag sa subong din na mas damol ang pagtupa sang abo. Subong lang man siya actually nagtupa di ang abo samon kay laban gid ang abo sang mga nanligad sa La Carlota. So right now subong na siya nagtupa nang masiling ko gid nga daw damol gid man ang abo diri kay ang mga motor kag ang mga atop din namon daw nag-gray na sila tanan. So kamusta dang sitwasyon sa gwa sa inyo ma'am ang mga kaipig ninyo mga balay dira mga tupad balay dira ninyo naginano ang inyo nga barangay officials gaano dira sa karon? Amon nga barangay captain pagkatapos sang lupok kag nag-ashfall na nag-groving sila bala daw naglibot sila para hambalat ng mga tao nga magsuksok sang mask kag mag-prepare na sang clean water. Nag-evacuate na sa dala nga barangay ma'am? So far wala pa man pero gina-ready na kami kay kagina bido kusog siya gawa. So ready lang ang mga tao diri. Ano nga mga preparation dala ninyo sa inyo dala mismo ma'am sa mga pamilya? Nag-ready na kami desang pwede naman madala just in case if maglupok liwat. Nag-prepare na kami desang clean waters and mga mask gid. Kay ang abo do nagasugod na gid siya bido ka katol na gid siya sa ilong kay do gasulod na gid siya sa do damol gid siya. Amo na nag-ready na kami mga mask gid. Okay. Ma'am, Tagalog lang kita, ma'am, no? So far, if anytime, pwede na kayong mag-evacuate kung kinakailangan, ma'am? Yes po. Nag-ready naman na po kami ng mga gamit. Clean water and So, sa ano pong ginawa ng mga barangay officials nga, ma'am? Dyan sa barangay Biak na Bato? Pagkatapos po ng pagputok ng bulkan and may ashfall na po, nag-ikot-ikot na po yung barangay captain namin kasama yung mga kasamahan niya para pagsabihan yung mga tao sa barangay Biak na Bato na mag-prepare ng clean water and mask po. Okay, sige. Ma'am Dayan, Paula Abendan, will keep in touch lang po para sa update. Diyan po sa barangay Biak na Bato, diyan sa La Castillana. Pero ma'am, nakita ko sa video na sinend mo, yung bulkan diyan ma'am, sa palibot nito, umaapoy, gas, Yes fire. po.
grass fire po ito, ma'am? Yes po, kasama po yan sa pagputok kanina ng bulkan. Lumabas po siya. Tapos, yan na po, nagkalat na po yung yung apoy sa gilid niya. Kanina, nung pagsabog ni Kanlaon, ma'am. Nagulat na lang din po kami kasi nagtatrabaho po ako dito sa room ko. And then, bigla na lang pong yumanig ulit yung, yung floor. Naka-experience po ba kayo ng lindol kanina dyan, ma'am? Parang di naman po. Parang konting lang po. Paggalaw lang po ng lupa. And then paglabas po namin, according po sa kapitbahay namin is parang may kidlat na lang po kanina. And then yun, kasabay na po ng pagputok tsaka yung paglabas ng apoy kanina. Compare natin sa mga last na pagputok ni Kanlaon sa kanina, medyo may kalakasan po ba yung kaninang pagputok ni Kanlaon, ma'am? Parang mas malakas po siya ngayon, actually. Ay, parang lang po actually yung last po at saka yung ngayon, parang same lang naman po. Pero kasi ngayon po, parang may kasama na talaga siya na ganyan, apoy na lumabas na mas nakapagpalala ng Okay. So pag putok kanina ni Kanlaon, ano pong ginawa niyo, ma'am? Paglabas po namin, nag-ready po agad kami ng mask kasi nakita po namin na nung tumaas na po yung abon niya, papunta po dito kasi nag-ready na po kami agad. Kayo dyan, sa inyo dyan sa Barangay Biak na Bato, dyan sa La Castillana. Maraming salamat po sa pagbigay ng update dito, ma'am. Thank you po. And yes, mga salamat. At nabatihan si Ma'am Dayan Pauline Abindan sa update sa sitwasyon dito sa may bahin sang Barangay Biak na Bato sa may banwa sang La Castillana sa nagapadayon nga naga-eksperyensya dito sa ashfall mga kabombo, no? Aton sinabantayan pagid kay kamusta naman naton kung makasabat sa karon ang barangay kapitan sa Barangay Biak na Bato kay nagalibot pa sa karon sa pagpa-remind sa mga pumuluyo dito nga magsoksok sang face mask. Padayon diri aton nga pagpangalaga diri sa Bomborana kag iban pa. Next song naton si Tatay Ernesto Obensa, no? Anong request? A Man Without Love. Sige, pamatihan ta si Sir Ernesto Obensa siyang ambanon nga gindala. Sorry lang, pasensya lang ako dito. Kasi no, nilipat na ako lyrics. Ang kalipat ko ay gahong. Ibawi lang na ron. Sorry lang. Kaso lang, lumati dito. Sige, ang mo pasalamatan. Ang mo pakamyo. Okay, salamat sa kanong pumati na ang mga kontada, mga tagpamati na sa kuan. Handog mo sila na sa iglawan sa kuan pagid.
Granada, dami kumati sa aton na. Sige. Sige, salamat. Ma'am Maylin, mabawi lang ko no sa liwat. Si Sir Ernesto sa imo. Alright. And mayong gabi dira sa kay Leo Baygar, Bomodenberg, good evening lang da sa imo. Liog lang kog big greet. Sa inablos ko si Ethan and Astig family Baygar, Pontevedra, Balangigay, Negros Occidental, Bomodenberg, ari kami subong sa ilang Davao City galoding Holcim Cement next support Laloy del Norte Zamboanga. Madamo gid nga salamat halong kamo dira sir no. Kag kay Diday Alpas mayong gabi madala sa imo may lang nga pagpamati sa Lagra na La Carlota. Thank you Bomodenberg, God bless. Salamat dira kag halong sa barangay Lagranhas no sa La Carlota. Antes kita magpamati sa sunod nga magakanta, pamatian ta na importante nga mga panumdum. Stand by. British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Paano mo balagi na tinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo.
Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Sa Christian belief, kung maghambal kita precious blood, nagapatuloy ini sang hamili nga dugo ni Kristo ang aton Ginoo kag manluluwas. Nagarepresentar sang ransom o kung amo ang ginbayad pang tubos sa mga sala sang katawan agud makaangkon sa panibag-ong kabuhi nga walay katapusan. This precious blood of Christ shed through His death on the cross for the atonement of our sins. Sa aton nga mga mortal nga tawo, ang dugo tuman gid ka vital. Importante ang papel sang dugo sa aton lawas. Amo ini nagatransport sang oxygen kag nutrients sa aton nga mga cells. Nagakakasang waste products kaangay sang carbon dioxide, nagabulig sa pag-regulate sang aton body temperature kag blood pressure. Naga-deliver sang oxygen gikan sa aton lungs kag nutrients gikan sa mga pagkaon nga aton ginakaon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Ang aton hamili nga dugo amo ang nagapasigurong ang tanan nga mga tissues kag organs sa aton lawas ang naga-function sang maayo. Our precious blood plays a key role in maintaining the body's internal balance. Blood is vital, life-sustaining fluid essential for survival. Humans will die without blood. Amoy ning rason ko nga atuman man kaimportante sang ginatawag blood donation. Donating blood is crucial because it provides a vital life-saving resource for patients who cannot make it themselves. Ang kamatuoran nagasiling nga wala sang substitute para sa human blood. Blood saves lives. Gani, magdonar na sang dugo agud may gamiton sa tion sang emerhensya. Kag ikaw nga nagadonar may makuha nga health benefits, kalakip na ang pag-angkon sang healthier heart. Puso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa mga risgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga To alas 8 na sang gabi. Antes kita magpadayon sa aton nga pagpangalagad diri sa Bombo, Harana kag iban pa. Kaupod naman diri naton sa live via phone patch ang punong barangay sa barangay Biak na Bato kay sudo sa kay na kay Ma'am Paula nga nagalibot ini sila kaina. Tuti kamustahon naton ang sitwasyon sa iya sini nga paglibot sa iya sini nga barangay. Kap, live ta sa Bombo Radio. Kamusta ang sitwasyon dira subong sa may barangay Biak na Bato? Mayong gabi, Bombo Dinbel, kag sa nagpalamati sa Bombo Radio sa Bugos ng Negros Occidental. So para paglibot naton kagina tapos lupok sang bulkan sa Bombo sa Nagpa. Naglibot lang kita angod na magpapabalo lang kag hindi magwa ang pumuluyo tungod nga may posibilidad ang asphalt magtupa dire kung nagtupa na gidiri sa among barangay. Kap, matagalog lang kita, no? Pila ka mga purok ang apektado dyan, Kap, sa iyong barangay, Kap? Sa ngayon, hindi pa natin ma-confirm kung ilan, pero ang sa malapit lang dito sa Bulkan, nasa 4 siguro o 5 na purok ang affected. Pero yung iba hindi ko pa na-confirm kasi hindi pa nakatawag yung mga barangay tanod na inutusan nating umikot. Okay. Kap, meron na po bang mga nag-evacuate na mga residente dyan sa barangay Biak na Bato? So far wala kasi yung 4 kilometers natin nandito naman sa babae. Matagal na noon pang December 9 last year. Hindi na natin sila pinauwi sa 4 kilometers permanent standard zone. Okay. Pero sa tingin nyo ba, Kap, may posibilidad bang na mag-evacuate yung mga residente dyan sa Biak na Bato sa patuloy na pagpatak ng abo o kung itong pagputok ni Kanlaon, Kap?
So far sir, wala pa. Maghintay pa kami ng signal mula sa ating P-box at saka sa ating lokal na pamalaan kasi may mga group chat naman kami kung sakaling i-advise ng P-box na i-evacuate natin yung barangay kasi susunod tayo sa safety na ating mga kababayan. Okay. Kap, as of this time, anong ginagawa ng mga barangay officials ngayon dyan sa Barangay Biak na Bato? Sa ngayon, pinaano lang natin yung mga tanod at saka paikot na wag lang magkampante kasi unpredictable naman yung Mount Canlaon. Although nga may mga advice mula sa ating Municipal Disaster Risk Management, nagbigay lang tayo ng mga face mask kasi marami na po tayong stocks of face mask kasi may mga ashfall na talaga dito sa aming barangay sa ngayon. Pero sa ngayon, Kap, meron po ba mainom na mga tubig dyan yung mga residente? Sa ngayon, ang ating butihing congressman magpapahatid ng mainumin na tubig mula sa opisina niya. At saka tumawag na rin tayo sa ating municipal mayor kung anong kailangan. Siguro hatidan sa ngayong gabi. Sige, Kap, mensahe mo para sa mga residente mo dyan sa Biak na Bato. Sa kabuuan, siguro manalangin na lang tayo sa Panginoon kasi naman natin control yung Mount Canlaon kasi natural dito. Ang ano lang panalangin sa Panginoon na wag lang mas malakas or major eruption ang darating. Kasi yun lang naman ang hiningi natin sa Panginoon na wag lumala. Kawawa kasi yung mga tao natin, yung kababayan natin o kabarangay. Kung likasin pa yung barangay at saka sa malayo na lugar, wala silang hanap buhay. Okay. Kap, thank you so much sa update ni mo ginhatag dira sa bayan sa Barangay Biak na Bato, Banuasang La Castellana. Kap, thank you so much kag mayong gabi dira sa inyo. Keep safe kag we'll keep on touch lang dira, Kap. Thank you again, Bombo Dilber. God bless sa program. Sige. Ato na naging kaupod si punong barangay sang Barangay Biak na Bato, no? Nga kung sa diin ang mga pumulo dito na pangataga naman sang nagakaigo nga mga face mask and sa kay punong barangay Joselito Martinez Jr. nga okay gid and nagapalibot pa sila sa karon sang mga kwan dito, no? Mga barangay tanod sa pagpahanumdum at ikinalanon mang ginadaan sang mga pumuluyo nga mga nga i-remind sila, no, nga kung wala man gid sang importante nga laktan sa gwa, magpaymuyong na lang sa sulod sang balay kay ti kakatol sang abo nga matupa sa panit makakos pa ini sang manarisari nga balatian, no? Kag safety gid dira ninyo ang inyong nga tubig nga mainom, no? Stay safe dra sa Banuasang La Castellana. Kag para sa aton nga padayon nga pagpangalaga diri sa Bomorana kag iban pa, aton man diri isa ka ranista nga si Sir Bing Galban, pamatayan ta naman diri nga ambahanon. Sa araming gabi? Oo. Nakakontak na ko sa La Castellana. Wala man to sa may mga nag-evacuate, sir. Pila man lang kabarangay dito ang apektado sa ashfall. Ang La Castellana, may gitangang do direct kay ang sila sa Pipok. So, La Castellana, Canlaon, San Carlos is ang bukas ang aming subong, sir. Ang tambutan, nabutan sa kalimutan. Ang mga Hello, sir. akay nagapait man ahay kung sa gihapon ahay umagilaman. San o pa san o pa nga adlaw magbalik ang gugma na Mixisat, may cook ito tawagan. igay ang mga mata Mangubusong na ni tawag tanan. nagapait man ahay kung sa gihapon ahay umagilaman. Walay angay Ha? ang kami Simbaling gabla.
nga walay kalipay, pirmi ang buo. Ay, ate, sige. Oo, nang interview na ko din alin sa T-Box. Kaya niyo ang tuluyo sa biyak na bato si Paula niyo pag kay mga may mga Tagalog mga kontrisa ako dito Madalianes naman. Sige sir, kaya ako nakakataw ko. Alam mo, alis na nag-interview ko di pa Tagalog ko. Sige sir, tigigit. Naman ko ng pagkantuan ko. Ano na si Barigaw? Amon po ba? Adis ba ba? Kadi sa GC, sa Dugal Photos. Ikan sa pagkagha ay kalisod sining hinayaan at law gabi pirmi ko ikaw inahibian ay hinday kay wala sing kapalaran walay gid sarang napagandang pa ay Cecilia Sul ataw diin ka na bala kuligid tabange ang nabilang sa lugma daw halos mamatay mas baling mamatay kung ako ang makadungdong na ako walay ginahalat ko din sa mga amigo ko sa Nelson Rebeles, mayong gabi, Bobby Ramirez, Didit Bayona, for Working Hero, Daniel Vicentino, kag Sinoli Gamboa, sumuman kay Vic Rong Biantaman, kag dira sa Belgian ngali resort, mga amigo ta Graciano Volleyball, mga gabi si mo kag kay Mrs. nyo si Dak, mayong gabi gida sa imo. Tanan sa Talisay, mga katropa ko sa plaza, mayong gabi sa inyo. Happy listening. Magamo gid nga salamat sa kay Sir Bing Galvan. Siya sini nga ambahanan nga gindala no kay Ma'am Pitchel Villaruel no mayong gabi men dira sa inyo may lang nga paglantaw dira sa Hima Maylada no kinatamyaw ko alang ang pamilya Banillo, pamilya Barnuevo ginatamyaw ko man sa ako na ugangan nga gapamati subong si Papang Filomeno kag Mamang Patricia Villaruel para request lang ko Delilah salamat gid. Adrian Gumape mayong gabi man dira sa imo may lang nga pag-monitor dira sa Barangay Hawayan Silay Kabombora na kag iban pa no kay Tibong Galyo mayong gabi man sa imo and may lang nga pagpamati sa rana no ginagalit ko si Alex Galyo Rodel Jokno Andy kay Tiyay Gingging Bobby Quadsan kag family Galyo kay Lunisa Galyo mayong gabi dira sa inyo. Kag kay Ruji Ovales, good evening Bombo. Request lang ko kay nang Bukay, baw silang Bukay. Alias Bukay, may request ka na diri. Na kantahon niya ang bayai kon imo bayaan halad ko sa mangod ko nga si Loricel Espinosa, no? And si Lisa Gina Cortejo, Bombo Denver, good evening. Please greet my husband, Mario Cortejo, Fatima Heights, nga nagapamatigid subong thank you and more power. Sige, kay total, rin naman si Ma'am Bukay Kakbalo, ito sang kanta nga gin-request sa imo, ang bayai-bayai. Ano ni, Bayaan, lipat ako na. Ang kanta ng bayai-bayai kon imo bayaan. Bayai, kung imo bayaan. Hindi na, kay sa luhod pa Sa loon niyo no. Sige. Si Jeff Salgado mayong gabi man dala si mga Bombo Denver. Ginatami ako gali si Papa Tong kag Mama Pilisa Salgado.
sa Hacienda Napilas Udo, Silay City. Amuman si Papa Ambit Salgado kag si Mama Roslyn Salgado sa San Barreño. Pamatigid kami Bomboradyo. Salamat gid. Sige, pamatihan na naman nanay dire si Ma'am Bukay sa sining ambanon nga gindala dire. Minor. Ari lang ana yung katawon ko sa sunod lang na. Kaya mo na yung schedule. Ang atong nagligan sa kapatagan, hinahando raw na ko sa sininga tinion. Ang atong nagligan puno sang kalipan, walay kamatayon ang katulad naton. Kaag sang inali natula ang paglaon. Kasan upa manubalik ang kalipay, adlaw gabi ang dugan-dugang mangay-ay, tagaiman sing kalipay nunoy, kasing-kasing kulatong sang kalisod, ang ato nagligan gugma sa kapatagan. Ang ato nagligan puno sang kalipan, walay kamatayo ang katulad na akong kang sang inali natula ang paglaon. Kasano pa manubalik ang kalipay, adlaw gabi ang dugan ko nga panghayay, tagaiman kalipay tunoy, kasing-kasing ko latong sang kalisod, ang ato nagligan gugma sa kapatagan. Okay ang hindi na kamo magipadasig sang request no, kay man nga ginasaulo pa namon ang kanta, kay man ginapaano namon kay Denver nga hindi man kami ni Denver maanan sa among sala nga kanta. Okay Denver? Alright. Madamo ka, salamat kay Ma'am Bukay. Yes, kasi sining ambanon nga gindala. Next naton dala si Sir Pirot. Ano, Sir Pirot. And Taibing pa imo pa namyaw dira. Bilang adragli sa Shinda Pasita, Barangay Maauno, sakop sa Maao. Inatamyaw dira mga katropa ta, Armando Palmis, Nelo Palmis, Gloria Alvarez, Eduardo Kaunga. Ang nagatamyaw sa inyo, ang inyong amigo Pedring Burgos Santa Lucia. Mga gabi higit sa inyo. Sige, kaupo na naton diri si Alos Pirot. Pamatihan na naman diri ang ambanon nga gindala. Dumduma ang langit. Di mayor. Dumduma ang langit. Tunong ay gamay.
Bisan makilayo ay ang lupata kadukan ng maayong buhay. Hindi pa kalimtan sa adlaw kagabi, sa oras na tanan ang pagpalanggaan ay dapat dinagalunan. Bisan pa malayo na wala makita ay ang isa mag-isa. Pero sa kalipay ano ang malapit, kung wala sa pagangpanay mamungat ang pagsunggol, tugsok na magulagay. Piling ko sa iyo, silit ka kalimti ang akong larawan. Palihog tipili, halungis ang himpi, nga dili mapildi, samtang wala pa ako pinalang gali. Kung ikaw magtigda sa katin na may balik, kuha ang larawan. Sa ulunan mo'y solid ang tisa magtulog. Dumdumalang ang langit, agod ka paiway ang mga kasakit. Piling ko sa iyo, dili pa kalimti ang akong larawan. Palihog halungin, titigis ang himpi, nga dili mapildi, samtang wala pa ako inalang ang sarili. Kung ikaw makita sa katin na may banig, kuha ang larawan. Sa ulunan mo'y solid ang tisa magtulog. Dumdumalang ang langit, agod mapaiway ang mga kasakit. Gabay pa kung kanin na hindi pagbibungang ang isa kahoy. Sa duta ng gamot pananglit abutan, hangin nga mabasko, mabanggi lang siya, lumimos magapo. Mabanggi lang siya, mabanggi lang siya, luminos magabo. Ada isa dun sa gagawin tanyo ko lang ng mga amigo ko, si Domi, si Tilo, si Mariano, si Dodo, si Dercel, si Koy de Ligorio, at si Gamay Castro, Jimmy Castro, at si Day Loring may gabi sa iyo, at si Gamay may gabi mo sa iyo. Sa tanto na nga dun sa Bador may gabi nagkitabi sa kay Toto Jimo. At kay sayang ano na riba. Pero may gabi sa tanan ang nagkapanan niya ang si Media Piña. Manamo nga salamat sa kay Sir Noel de la Piña, Sir Mahalon Kagitala, Alberto Norobing Loreno, watching and listening from Talisa City Zone 50 Negros Occidental. Bing okay to si Ma'am Elgina, kaya medyo bawas man do? Dasol na siya.
Buhay na tagaling bahay, laki na lang niyo. Gani si kuan naman si Edmundo Revillo. Si Sir Ed, pwede ka na diri ka matamat sulod do, Sir Ed. Sa Taibing ang imodra pa namyaw. Ginatamyaw da, mga katropa ta sa simbahan, Tony Aguilar, mga gabi, Pedro Burgos, Pedro Dispe, Joning Educado, kag sa kay Kanyaris sa nga manapla, isa man ay kagitarista ng amigo naton, kag dira sa Barangay Sunto, si Kagawad Judith Javier, si Lia Espacio, Nona Espacio, Kagawad Bridget Padilla Former, Kagawad Espino sa Nason 16 Talisay. Mayong gabi gina sa inyo tanan sa Talisay. Happy listening kag ginatawagan ko lang mga membro tada Senior Citizen Plaza Group nga sa Biyernes miyara kita okasyon nga pagahiwaton so nga aton nga bululigan alamutan patupaan nyo na buwas iyakan nyo lang kay Larry kay tipunon ta ka para may gasto kita pag sinadya-sadya, pag sinaot ka pag kinanta dira sa plaza. Sa tanan mga gabigid sa mga tropa ko da. Sige. Paupo na naton diri si Sir Ed Revillo, pamatihan ta naman diri ang ambahan. Ako pa lang. si Dini dari Bilin na lang pagmamatian. Dan sa Barrio si Lunes Pudol. Inatamya ako. Ang nagapanamya si Mundo Rebillo sa Bumbo, basta radyo Bumbo. Madamo nga salamat sa Sir Ed Rebillo sa sining nga ambanon nga gindala. Next naton si Sir si Taibing. Sige. Taibing Galban. Moderate na ta, no? Moderate. So, mamatihan ta. Pinalangga kag sadin kanabala yari ako nagahulay
sa imo. Palapit na kag imo kaluoyan. Imaya ka sinindugha. Dugos inday ang imo katulad nga sang himaya. Ikaw ang napunan, kalakag ka buhi ko ginahalan sa adlaw kag sa gabi, pirmi taginalan ka. Pinalang ka kag sa diin ka na balan. Yari ako nagatulan sa imo. Malapit na kag imo kaluoyan. Imaya ka sinindughan. Dugos inday ang imong katulad nga sa himaya. Ikaw ang napunan, kalakag ka buhi ko ginahalan sa adlaw kag sa gabi, pirmi taginalan ka. Ang ginatamyaw tedera ang mga nabilintang nga mga katropa. Bert Miares mga gabi, Dudoy Apolinario, Boy Nadine Paganya, subuman kay Hiner Britannico, kagdira sa Silano, kay Kumari Enesita Lima, kay Totong Villanueva, Efrain Soron de Masakirban, kay Oscar Mugato, labi naging kay Parikit Silano San Silay. Mayang gabi sa inyo tan taga Silaya. Damo nga salamat Sir Bing Galvan sa aambahanon nga gindala. Kag kay Sir Kent Bulaca, Bamo Denver, ginatamyaw ko lang sa barangay Kalumanggan si Joel Ablaco o nabaluko nga nagapamati man sa Bomborana kag iban matings good Bombo Denver. Antes kita magasunod ato na ni pamatian ng mga importante nga mga panumdum. Standby. Food sa piliin na lang ang Sa bawat 5,000 pesos worth of purchase o pond item, equivalent sa isang entry. Pioneer Epoxy, isang sticker at Aton man aktibidades ang main drivers ng climate change nga nagaapekto sa aton tanan. Inibangod isa sa mga nagatuga sa climate change amo ang greenhouse gases. Kalabanan nga mga salakyan, barko kag eroplano ang nagagamit sang fossil fuels. Kaangay sang gasolina kag diesel nga nagarelease sang carbon dioxide nga isa ka greenhouse gas. Ang mga road vehicles ang may pinakadako nga bahin diri o kon 69% sang tanan nga transport emissions. 12% ang nagikan sa aviation, samtang 11% naman ang nagikan sa shipping.
nagikan sa kabugusan nga greenhouse gas emissions, 15% diri ang nagikan sa transport sector. O kon fourth largest source of global emissions sunod sa power, industry, kag agriculture, forestry, land use sectors. Kung wala sang nagakaigo nga tikang ang greenhouse gas emissions, nagikan sa transport ang mahimo nga magsaka sa 65% sa 2050. Apang ang successful action angot si greenhouse gases ang makareduce sang transport emissions by 68%. Ang mga battery electric vehicles kung ma-charge sa low carbon electricity ang may manubo nga greenhouse gas emissions sang sa internal combustion engine vehicles sa bilog nila nga life cycle. Mga kabombo, hagan-hagan lang sa paggamit sang cellphone. Ang excessive o kung sobra-sobra nga screen time ang mayara sang physical hazards o kung halit sa lawas. Ang pinaka-common diri amo ang eye strain, pagsakit sang liog, kag-abaga, kag-likod. Ang eye strain o kung kilalaman bilang computer vision syndrome, ang common condition nga tugas ang malawig nga exposure sa computer screens, smartphones, kag iban pa nga digital devices. Ang mga sintomas sang computer vision syndrome ginalakipan sang eye strain o kung nagakatul kag nagaluha nga mata, pagsakit sang ulo, hindi klaro nga panulukan, mamala nga mata, kag neck and shoulder pain. Nagasakit man ang imuliog kag abaga bangod sa poor posture o kung pagsikrutot samtang nagagamit sang gadgets. Ang hindi maayo nga posture ang nagresulta man sa pagsakit sang likod kag iban pa nga mga muscles sang lawas. Apektado man ang kalidad sang imo tulog bangod wala ka ginatuyo. Ang light sang screen sang imo cellphone ang nagasugo sa imo utok nga hindi magtulog. Bangod sini, mas maayo kung maggamit na lang sang alarm clock kag hindi pagibutang ang cellphone sa imo hiligdaan o kung ibili na lang sagwa sang kwarto. Sa tiun nga magsungaw o kung maglupok ang bulkan, isa sa mga makabig widespread nga volcanic hazard amo ang ashfall o kung nga bunga nagaupod sa hangin nga kung mahaklo naton mangintunaan sang aton pagbalatian kalakip na ang eye kag skin irritation. Ang una nga iguon amo ang aton respiratory system nga manginhalinan sang aton pag-inubo o kung dry cough, paghagok o kung wheezing, shortness of breath, chest discomfort, sore throat kag kung ikaw asthmatic o kung hapuon kag nagasuppress sang bronchitis, magalala ang imo kondisyon and can lead to severe issues like suffocation. Nakaibalo-bala kamo nga kung aton ma-inhale ang fine particles sang ashfall, magasalupsop ini sa aton baga kag mabudla ini nga makuha, which are very harmful to lungs. Yari ang pila ka mga tips nga himuon sa mga apektado nga lugar sa tion sang volcanic ashfall. Magpabilin sa sulod sang balay. Siraduhan ang mga pertahan, kag bentana, kag kung mahimo dasukan sang basa nga tela o kung trapo ang mga giha agod hindi makasulod ang abo. Magsulob man sang mask, ilabi na gid ang N95 respirator kung may available bangod ini ang 95% nga maka-filter sang airborne particles. Apang kung wala, pwede man ang iba nga klase sang mask o kung pwede gid ang damp cloth. Kung magwa sa balay, magsuksok sang goggles agod hindi masudlan ang mga mata sang abo. Avoid contact lenses, they can cause corneal abrasions. Ginapanugyan man nga tabunan ng mga water containers o kung mag-usar na lang anay sang bottled water para safe. Kalakip na nga hugasan sang maayo ang mga utanon, ngayara lamang sa backyard garden kag naabtan kag naulanan sang volcanic ashfall. Nakahibalo ka bala nga mayara sa basobra 3.04 trillion trees sa bilog nga kalibutan? Apang 27,000 sa ila ang ginautod kada adlaw. Agod alas 8:36 na sang gabi. Kag sa aton ring nga pagpadayon nga pagpangalagad diri sa Bombora nakagiban pa aton mga next makanta si Sir Ernesto Obensa no nga preparado na siya nga kaambanon kag kantaw naton mamatentay ang ambanon nga gindala diri.
ko na boy sa Sindiras mo siya. Ngayon pamatin mo na boy. Hasta doon na mati sa unto na lang pamatin sa ato sa mga tinaw niya. Bisa na rin sa ilang tindahan na pamati sa ano ba? Live sa Yes. Facebook. Live pati sa Facebook. Mayong gabi dira sa City Rise kagang MMBC Riders. Bagay no? Mayong gabi dira sa inyo sa tanan. And next na to na si Mama Bukay naman amat-amat na day sulod si Mama Bukay. Taibing, ang panamyaw dira abi ni mo. Saluat kinatamyaw tada ang mga Migota, Balintiano, Atty. Bimbo Labides, Ed Lopez, sa Kamuento Sibong, sa mga Almonia family, Marlon, si Porton, kay Iba Almonia, tanan mga Almonia dira sa Son 5, mga gabi sa inyo, kay Rudy Panagsagan, kay sa Son 14 gali, bawa. Bernie Solitario, Bern, mga gabi sa imo, Johnny Malaga, ang pato tada, paano na, kay Ari Punso Britanya, Alan Casiano, kag pinakabis kong amigong gwapo, Edwin Cisprino, ang digute may korte Edwin, advance happy birthday sa imo, sa biyernes, anay kita kay sa jahon taning aton programa. Ngayong gabi. Sige. Upat na natin rin si Ma'am Bukay. Maganda naman rin ang basa. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? Mayong gabi sa inyo tanan nagpamati sa Bumbo Radio, no? Abay pa nga nagpamati sa amon, buligin nyo kami papagpangamuyo sa mga nga Diyos. Nga kami nga mga nagakanta diri hatagan kami sa mayo nga tono. Kay ini ang programa sa Bumbo Radio para ni sinyo. Sa mga senior citizen kag nagpamati sa amon nga may mga asawa, buligin nyo kami pangamuyo sa makako. Amen. I love you sa Bumbo Radio. I love you.
Yes, no, all amen agree gid saya. Anda mo nga salamat sa kay Mabukay. Next naton dra si Sir Edmundo Rebelio. Please naton Andre. Ko nakabati ta dali og si Ma'am Pacquiao, kung makaya-kaya man lang ang iya sining puwak. Ay si Pao sa lang alang gid sa. Sige ba. Tugnaw no. Dasal lang Domingo mabawi ni si Ma'am Bukay sa si Sir Ed Rebelio, pwede ka diri ka matamat sulod. Sir Ed, Bing, may bilin ka pa dira? Urot naman nga ako ng mga greetings diri. Di ba si may utang ka pa to? Ay naku, utang dira. Mas masuktan ka na sina. Okay na. Okay naman. Pero ang piyayayaw itong bayri mo. Ang piyaya, libre ito yan. Sige. Ang mga kalaha mo. Pamatihan na naman diri si Sir Ed Mundo Rebelio, siya sining amba non nga ginda. Sa Banwasang Murcia si Jojo sa Jojo ni Nining dami karinderya sa Banwasang Murcia. Mayroon na nga pagpumati Jo mayroong gabi na sa inyo. Ang nagapanamyaw si Edmundo Rebelio sa Bumbo Basta Radio Bumbo. Madamo nga salamat sa kay Sir Edmundo Rebelio. Next naton sa ibing si Perot. Sige Lagka dadayon kay Perot bi Sir Ed. Arena. Uptik niya si Sir Perot yung magkanta. Uptik. Pas. Sa 16 nga lagi na tamyaw naman ang mga Tribaco brothers. Buyi Tribaco, Butchok Tribaco, si Janet Tila Master Sangkasag,
kay Jack, kay Lagoy, tanan nga mga katropa na sa Mamukoga. Mayong gabi kita sa inyo. Alright, kaupo na natin, Dre, si Sir Pilot. Pamatihan na naman, Dre, ang ambanon. Kapinot, ang Francis. Count ako na, Mike. Kaon. Lasig lang lang. Bukuin. Isda sa... Bigla-bigla mo lang. Kaya luwan ng tapos lang makasakit. Yes, doya. Kanlaon kung kupay. Hindi, alang-alang ko sa Ukalipay sa diin ka na. Ang mga kamay pagagana-gana. Bas na lasa. Kaibigan ko Oh. nawalot may kita. Hindi, si Diyan lang kayo. Tapos ako si Edna, si Campo. Nauna ko si Dr. Impiales. Tapos si Edna. Tapos siya naman si San Marita naman. Okay, awesome. Pas kagaling nga dili mainang pato ingalo ikagaling sang ang masana kong handong imbus lang sang kadulong subong sa adlaw sa sidlangan nagkulapan sang galong apang may kaigayunan pa ngapit ka magmalibayo may kaigayunan pa na malambot kong mga handog ikadulot ko sa imo pag-igog mga mainubusog abot iwag na magbalik ang pagpalangga mo sa akong maputas ka galing kadili mainang patong lalo ikagaling sang tabi-pusoon ang masana kong handong inguslan sang kadulong subong sang adlaw sa sidlangan naging ulapan sang galon apang may kaigayunan pa ngapit ka magmalipayon may kaigayunan pa nga malambot ang mga handog ikadulot ko sa imo pag-igog mga mainubusog abot liwat na magbalik ang pagpalangga mo sa akon. Dari sa araw na tatlot ng Duriog, yung sabi ko ng mga taga-blusas ko. Si Toto Morito, si Inday Ninya, si Toto Enrique, si
Oto hindi po may gabi na sa inyo tanan kag sa tanan-tanan nga mga kilala ko may gabi lang dira sa inyo tanan kag sa lakarutang ni tamyaw man nga kontiya nga si Yetrosing Martinez kag sa mga pakaisahan ko tanan-tanan nga ginatamyaw ta mo sa tanan-tanan nga mayong nga mga Martinez may gabi sa inyo tanan. Yes. Namugid na salamat sa Kayalas Pirot sa sining nga ambahanon nga gindala. Adios kabulakan, kabulakan, sining hade. Kaming mapauli, bumuradyo ang mapabili. Walay libakanay, walay hodi-hodi sa Domingo sang gabi, mabel tao galing. Paghuli sang sirin, patat na ang angkla. Bapor namon inday, buot na magalarga. Idawat ang kamot sa pagpangamusta bilang hangdumanan kung kami ang wala na. Madamo gid nga salamat sa inyong pagipag-upod sa amon halin kaina alas 7. Tutod subong nga gabi alas 9 no kag kun sa diin naghatag kita sang kalingawan kag pamati kag pakapadumdum sang mga inagyan sa una paagi sa mga harana nato no. Mga kabombo magkakitay naman kita sa masunod nga semana ining Domingo kag magapabilin kita sa mga hambalan no nga maghalong gid permi labi na gid subong ang tiempo hindi mapakta na sa liwat. Madamo gid nga salamat sa kay Sir Rabing Galvan, Ernesto Obensa, sa kay Alias Pirot, sa kay Bukay, sa kay Ed Revillo kag kay Wilgina Pacquiao sa naghatag sang ambanon diri. Kag subong man magkakita ni naman ta sa sunod nga semana kaupod sa pila ka mga haranista pa. Gitarista pa, no? Ini si Bombo Denver Quijano and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kakahoy ang ginautod kada adlaw para lang sa toilet paper, malapit sa 9.8 million trees ang ginautod sa bilog nga kalibutan sa bilog nga tuig o kon 365 kadlaw para lamang sa aton nga toilet needs. Gani ang patarasa nga paggamit sang toilet paper ang mayra sang hidden cost ang paggadula sa isa ka kahoy nga pila na kadekada antes nagdako. Gani ang paggamit sang paper products himo nagikan sa mas sustainable practices kaangay sa recycled paper towels o kon bamboo toilet paper ang makabulig sa palibot. Isa ka man bala sa nagagamit sang styro cup kun mga pe? Ang styrofoam ang himo sa produkto nga ginatawag polystyrene, isa ka petroleum base nga size ang plastic. Ini ang ginagamit para sa food packaging kag packaging sang fragile products. Ang bilog nga kalibutan ang nagaproduce ang masobra 14 million tons sang styrofoam kada tuig. Masobra 5 billion pounds sang styrofoam ang nagalabot sa mga landfills kag waterways kada tuig. 25 to 35% sang tanan nga basura sa landfill ang nagikan sa styrofoam products bangod 40% sang tanan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide.
Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo. Nagiparamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing dayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko,
Patawara nga amon mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadalang tanan nga mga kalag sa langit. Nabinagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy.
Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya,
Amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw.
Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naging tong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga naman. Para igalampo namon,
ilingig mo sa amon ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos ang pagsugod mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balahan ni Birhen Maria. Makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Pasanaga ang amon banas, iwagan mo kami, pati gayon na ang handong nakalinong, agud kami ang maghiliusan. Candelaria, nagapati kami, nga paagi lamang sa ino, masanagan kami, kay si Jesus lamang Ama ang dalanta, padulong sa iya sining kaluwasan. O Birhen sang Candelaria, manugi wag sang dalanta, Jesus sa iya nga sama, hari sa mga hari, maluluwasang katawan. Kapay nga bugayan, pagit sang grasya, ining palangga, namon na parokya. O Birhen, buligan mo kami, kay Jesus, igampo mo kami. O Birhen sang Candelaria, manugi wag sang dalanta, Jesus sa iya nga sabak, hari sang mga hari, maluluwasang katawan.
we have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice
for all to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisilil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghang, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nanginginig. Ang bituin at araw niya kailan pa ay magdidilim. Lupa ng araw ng walang pagsita, ay langit sa pilit ko. Aming ligaya dapat may mga aking ang namatay ng dahil sa'yo. Bombo Radio Bacolod. Number 1!